Mga puso, nagapadayo naman ang mainit at tiyempo sa madamong nga lugar o kung bahin sang pungsod Pilipinas. Tungod gihapon ini sa Easterlies Suno ang mainit, kag mapaang hangin gikan naman sa dagat Pasipiko. Santo sa heat index forecast sa PAGASA para buwas na uman ang pinakamataas na heat index sa Muñoz, Nueva Ecija nga posible maglab-ot sa 46 degrees Celsius. 44 degrees Celsius naman sa Butuan City, Agusan del Norte. Samtang 41 degrees Celsius sa Subic, kag Cotabato City. Naglabot naman sa 40 degrees Celsius ang maximum heat index nga nabatyagan sa buong adlaw diri sa aton sa Western Visayas. Sunod sa PAGASA, halos bugos sa pungsod ang maka-eksperyensya sang tumalagsahon, tubtuba sa mga paggalom nga may chance sa gihapon sa localized thunderstorm.